maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang Kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isibong niyo orasan, oras sa Pilipinas, alas 10:08. Oras boylog ng iradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. K5 Night Watch, K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch, Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch, K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, Night Watch.
Oras na ton mga ka-K5. 10 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa liwat, mayang gabi na sa inyo taran. Mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi gid sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa 7 taran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, La Paz, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinaranggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag sa inyo tanan mga ka-K5, good evening. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Sa kinan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga, duwa kita nga magatalakay sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga report na ka-impormasyon nagikan sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ila nga mga natipon nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Upod naton sa patrol K5 Eric Canyisares kag K5 Arnold Sokinya, si Kagawad man sa patrol ato sining piloto. Subong piloto ta si K5 Ramilo Pale o si K5 Jason Talaron. Naton diri sa technical side K5 Loren Suliman. Sa aton nga news center naton si K5 Karen Badilla kag K5 Sani Punay. Sa kinandar ko naman niya ka K5 John Alohado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalaga mga K5. Today is Sunday, February 18, 2024. Ikapit sa 18 na kita gali subong nga edisyon, no? Sunod nga semana mga ka-K5 matapos na ang aton nga sinimang ginulan naman sa bulan sang Pebrero. We have to start the month of March. Dasig lang sa tiempo matapos ng first quarter sang tuig 2024. Ang sa ato sining nga pagpangalaga mga K5 nano mga dalagko nga mabalita information nga aton pagatalakayon sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad mga K5 pertikala mo sa mga balita naton kag mga dalagko nga mga balita kagalo sa lunsay mga inang saka makaluluoy nga kasi sa mga balita mga K5 ang ato sining nga mga na kuan karon nasagap sa subong nga daw alin pa sang kagapon. Ini may kang tanan mga K5 sa mga pila naton karon ka mga balita proversi na sa aton nga mga headlines. Ina-acknowledge naton ato sining nga mga followers kag mga listeners nga nagapagig-upod na ilabi na sa aton nga mga relay stations. Nagapamati na kamo sa mga listeners naton sa K5 News FM Pasig City 89.1, K3 FM Leganes 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, kag K3 FM Yagao 105.1. Ina-acknowledge man naton tanan nga mga taxi drivers, mga grupo sang K5 taxi patrollers, kag sa aton nga mga miyembro sang KIS. Kami na may KIS gali kita subong nga kuano nga mga grupo. Ang mga K5 Iloilo solid supporters, ang mga KIS K5 Iloilo solid supporters. Kaglakip na nga aton nga mga K5 News FM Iloilo 88.7 Fans Club International Chapter 1 and Chapter 2 kag bilog nga chapter. Mayang gabi sa inyo tanan-tanan. Sa tanan-tanan nga mga nagamonitor nagapig-upon na diri sa aton nga pagpangalaga mga K5. Diri kita karon sa aton nga mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kay information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Aton karon nga mga headlines.
Sunog nagluntad sa barangay San Nicolas sa distrito Sang Lapas. Kalabanan nga man nagkalasunog, puro mga lunsay, mga boarding houses. Mga boarding houses, mga ka-K5, duha ka mga borders, gin-report nga napatay. Nga nadala sa sining nagluntad nga sunog sumugila mga hapon, dira sa may barangay San Nicolas sa distrito Sang Lapas. Ang nagagwa nga balita kag information nga ining duha nga mga nagkaramatay, mga lunsay ini nga nagatrabaho bilang mga call center agent, mga ka-K5. So bangod kay mga call center agent sila, gabi la duty, siyempre kung adlaw K5 Lawrence matulog. Natulugan ini sila mga ka-K5, sila nga boarding house. Sang magluntad ang sunog, sang ulihi sa nakabatsyag, sang init, suno sa report informasyon, lagin buka pa nila kunong ilang nga mga jealousy para makagwa lang, pero way na makahingabot, pangod kay way na sang alagyan, mga ka-K5, no? Kasi na nagluntad nga sunog sa mga boarding houses dira sa may barangay San Nicolas sa distrito Sang Lapas. Dining duha ka mga nagkalamatay, mga ka-K5, gin-report nga lunsay tanan mga nagatrabaho bilang mga call center agent. Kagang balita ka informasyon, ini sila mga nagaboard gilang dira, bangod kay mga taga out of town. Ang informasyon nga daw mga taga interior, ini sila mga ka-K5, no? So, babae kag lalaki ang ining mga nagkalabiktima. Samtang sunog, ginabulubanta sa aton nga mga katapo sa Bureau of Fire Protection nga nagdula ini o kung nagdala sang kahalitan nga masobra sa 2 ka milyon ka pesos. Kaya pagit ka gihapon mabalaan kung sa din kung ano ang ginhalinan sang sunog nga ini mga ka-K5, kung ano ang kabangdanan, kuryente bala o kung iban pa nga mga bagay nga ginhalinan sang sunog na luntad dira sa may area sang barangay San Nicolas sa distrito Sang Lapas nga sa diin ang masakit-sakit sindiri kay nakatuga pa ini sang kamatayon sang duha ka mga nagkalabiktima, mga ka-K5 nga lunsay, mga bordersman, mga nagaboard sa sina nga mga puluyan nga sa diin napahamtang dira sa may area sang barangay San Nicolas sa distrito Sang Lapas. Turyan tara karon kakuha naton latest nga follow-up report nagikan sa aton nga patrol o sa kay K5 sa kay K5 Eric Cañizares ay kang tanan sa sining nagluntad nga ini mayahay kaluoy man utong adlaw manggid mo o ginatawag naton nga adlawon manatabo ang ining insidente, pero galing kay ining mga biktima, mga ka-K5 lunsay mga lapyo bla kapoy kay mente siyempre gapulaw kung gabi mo. Siyempre kung gapulaw ka kung gabi, normal na nga siyempre kung adlaw matulog ka kay para makatrabaho ka na maliwat sa gabi. Ginabaliskad mong imo sining kwan sing imo sining pagabuhi. Trabaho kagabi, adlaw tulog. Tinatabuan siguro nga daw medyo mahamuok ang tulog sining duha nga mga nagkalabiktima. Bangod kay lunsay mga call center agent ni. I-report nga way makadali-dali nga makabugtaw ka makahibalo nga may sunog gali ka nagadaba-daba ng kalayo sa ila sinagina-istaran nga boarding house. Amo ang rason mga ka-K5 nga ni silang nadala sa pagkasunog. Paon naton karon mga detalye sina sa mga balita diri sa ato sining pangalagan. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, mga ka-K5, yari pagido daw nagsunod-sunod na ning balita ni man. Isa naman ka uyabo nagreklamo, mga ka-K5, maging kastigo sa iyang nobyo pagkatapos daw gusto pagkuntani ang pag-outdoon ang iyang pulso. Abo silingon na tudason siya sa iyang nobyo. Nagdiga to, ginabuno yung nobyoya o ang nobyaya. Ari ang mga ka-K5 pulso ya gutlo no kunting hiribion sa biktima. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato makauturan, standby ka mo. Turyan tara karon ang latest nga follow-up report kay ang nobyo ginreklamo. Dito na sabat man nobyo ambot ko nano. Mga ka-K5. Way manigin dakop sa aton nga mga pulis na ginreklamo nga nobyo. Kang ini siyang ginkastigo or ginagkastigo sa sining babae nga biktima nga nagreklamo sa aton nga mga katapos ang kapulisan gahilibion. Ang rason dire daw pangimo na maliwat, ga pangimo ng nobyo ya sa iya, mga ka-K5. Mo nang lain kanubyahan ay parang kamugani Moriones ti garapon ni Santissima.
Kanubyahanay pa lang kamo gani kastiguhon mo na nubya mo pag mo gani mag-asawahay nubyahanay pa lang mga stigo ka na imo. Diga pakita lang ina mga kaki 5 nga may pagkatampuhaw kay imo yang klase ka lalaki. Nubya mo pa lang gani na kastiguhon mo na. Ano pagirayan guro kung nasawa mo na inano nga klase. Way kasang deber nga magkastigo sinisaya kay man nga dalagko na kamo nagkilalahay di Black K5 Lawrence. Dalagko na kamo nagkilalahay. Ginhawa gani na tipan kag tipig-tipig sang iya sini nga kwan sang iya nga mga ginikanan para nga mapadako. Ginawa kahalong na pa hindi malamukan makagat sang labok samtang gamay pa. Anay ka nagdako na kamo ya dako na kamo nagkilalahay. May deber kay mo yung magkastigo sa iya nga way gani ginakastigo ka ginikanan. Ginawa gani ka putos-putos na sa muskutiro sang una sang bata pa para nga magayad ang dako sang ining bata nila. Pagkatapos imo ya kulang na kamo nagkirita ay pagkatapos nubyo ka lang mga stigo ka ay tunto klase ka tao ni ay. Istoryahan ta na karon mga kaki-5 diri sa ato sining nga pagpangalagan. Samtang sa iban pa naton nga mga balita. Ari pagid do, may pagkasungak-sungak kay may pagkadalok-dalok may tag-iyak duta dio. Lunes ti garapon ni Santisima May lang gani kay ining reklamo nga ini makakify may mga videos nga ginreklamo ginpadala diri sa Facebook page mismo sang K5 News FM Iloilo. Nga sa diin ginapasiradaan ang isa ka gamay-gamay nga footwalk nga amo ini ang alagyan mga kaki-5 sang ato sini nga mga tumuluyo nagalistar dira sa may area sang barangay Orsuna 2 kang barangay Divina Gracia sa barangay Divina Gracia sakop ini sa distrito sang Lapas. Sa diin mga nagalabot sa mga 102 tanan ka mga individual ang apektado sanggin pasaraduhan ng ilang right of way o kung ng ilang sining nga footwalk nga alagyan nga wala na gid lang sa sang iban nga alagyan sila. Nagaisahanon gid lamang nga alagyan ng ila sini nga alagyan. Amo ina ang footwalk mga kaki-5. Nga kagamay-gamay malanggani nga daw halo sa Luzon gani makasugutaay ang duwa ka tawo kon mag-agi dira sa amo nga footwalk. Kay napatungan ini sang mga matag-as nga mga pader. Pader sang mga balay man o kun sa mga building man dira sa sina nga lugar. Pagkatapos makiki-5 pinasaraduhan iya sang ining tag-iya nga naga-claim nga siya ang tag-iya, siya ang nakabakal sang duta, siyang nagapanag-iya. Disaraduhan niya kuno kay manti private property. Saraduhan niya nga amo nga dalan kay tungod nga siya ang tag-iya tapos ang hambalya kabutangan niya malang kuno sang bulak. Importante pang bulak sang sa kabuhi sang tawo. Sa din ang balatyagon sang tao nga mo ni man. Sindihan tama na nga ang ginatawag naton Black K5 Lawrence. Na kung ikaw nagapanag-iya, may right kagit kung sa diretsong paghabalan kung sa kasuguan sa ato sininga, kung sa kasuguan sang aton sininga Pilipinas. Mga ka-K5, no? Insindihan tana nga ti imo ina diretsyo nga pwede mo maklaim ang imo sinigi na panag-iyahan nga propiedad. Kaya man ti imo giman iya propiedad mong labi na gid kon may pamatuod ka nga imo na propiedad mga ka-K5, hindi ba la? Galing ang problema kay dapat supposedly lang taon naton itawag naton nga humanitarian consideration, most especially nga ara man na nakabutang sa kasuguan nga kung ara sa likod sang imo sini nga propiedad ang mga tao nagailistar mga ka-K5 kag amo lang gid na ang imo nga duta ang kinahanglanon nga pwede maagyan nga pwede mo maagyan. Ikaw ang may ara nga mga ka-K5 may rason ang mga pumuluyo nga magpangayo si imo sang dalan nga alagyan dira, no? Para nga makaagi sila dira. Ambot ko na no nga galgal ka tao nga ginpasiraduhan niya pagkatapos ginpabutangan niya payasang ano panawag siniho ginpakuha niya payagin ginpasiminto ya pa, pabutangan niya pa yung sang halublak sa ginpasiminto. Liunis ni garapon ni Santisima. Di karon naglalain ato nga to sini nga mga pumuloy kay man nga
Why sila sang alagyan, sang ulihin ni nakita nga nagtalaklas na sa pader. Pero sang kagahapon, sang ginpasiraduhan ng among nga dalan, orang ini nga footwalk mga K5, wala gid mapunggan. Hasta nga ang mga naga-ilistar dito sa sulod, nga magpauli, iban nga trabaho pa. Pagpala uli nila, imbes nga mapuli sila nga balay, way ka diretso puli, kaya way sila alagyan. Ayahay mga pobre dito sa Sagwa Gahulate. Ang mga nabili naman dito sa sulod, ang mga tao naman dito sa sulod, galalain naman, kaya naman sila alagyan pagwa. May mga bilin pa man silang pagkaon, sila nga puluyan, prote tub-tub, mintras tanto sanong. Mga ka-K5. Di karon, permiro ang mga barangay official, permiro, ginapangita, sang ulihi, nagpakita man, pero sang mahatagan na sang kasulbaran sang ato sini nga syudad. That's why, ng ato sini nga syudad, mga ka-K5, ang nagimo sa mga pamaagi para nga mapabakbak naman liwat ang atong pader, kundi kampyon, mga ka-K5. Pero dapat sang kagapon palangadaan pagkabalo sang amo sina nga mga bagay, dapat sang temprano palangadaan bisan sa barangay kapitan na lang. Mayara mga ka-K5 nga puder ang kapitan, mayara nga power, mayara nga puder nga basta makita nga apektado ang iya sini nga mga pumuluyo, pwede yung magamit yung nga puder nga ipauntat ang ginahimo nga mga aktibidades katulad mga ka-K5 sang sini nga mga butang. So ato na karon nga istoryahan diri sa aton nga pagpangalagad kay ang ining mga taga Zona 2 sa Barangay Divina Gracia sa distrito sang Lapas. Sang atihe galapta dahil sa social media, kwentro gid ang kalabot sina nga may mga mainstream nga mga media, may mga social media pa nga idintra bawa. Galapta dayon di man kundi kwan paglapta sini mga ka-K5 asos. Amo ning bintaha mga ka-K5 mo. Kung mainstream media, okay man nami man ang waswasanay kung mainstream media. Pero dugangan pa isang minsang ginatawag ng social media, labi na gid kung may video gali ka-K5 Lawrence. Grabe nga paglapta no. Halos bilog nga kalibutan kitaon mo. Kundi damo-damo dayon reaksyon. Damo-damo reaksyon, damo-damo komento. Hindi ka gwanta nga ato nga syudad sang komentaryo. Humulag ang ato nga syudad kagaina sang hapon mga ka-K5 ginaksyonan gilayon sang ato sini nga syudad, ginpadalaan sang miyembro sang ubo. Ang ubo mga ka-K5 mo na tawag naton nga mga Office of Building Officials, nagpadala dito sa mga tinawo sa Task Force Assess kag pinabakbak na maliwat ang atong ginbutang pader, ginbutang simento, kagasta atong sin mga ka-K5 nga ginbutang magtimbang sa kwan sa alagyan gin nga samputan sang mga kwan sang mga pumuluyo dito sa ilang alagyan, ginbutangan nila sang sin. Pagkatapos ang dito naman niya sa may gwaan gid, binutangan nila sang pader, binutangan nila kasiminto. So pinabakbak ini isang Task Force Assess kag pagkatapos para makagwa na makabalik na liwat sa husto kag matawhay nga pangabuhi ang mga pumuluyo nga nag-star dito sa may sulod mga ka-K5 sang sini nga footwalk nga mula niyang pinaka numero 1 nga lagyan. Ambal gani sang ato sini nga mga pumuluyo dito. Nga dito na lang sila taligulang, although nga may bisan pagani kag may ara pagigani nga mga problema dito kay may mga senior citizen to nga ato dito, mga PWD, may mga bedridden. Halimbawa abi karon mga ka-K5 nga may mga emerhensya karon din mo to dalon. Deng lain pagay kay kagina sang hapon, may ara mga ka-K5 nga na high blood, nagtaas ang sini nga blood pressure, laguro kainom sang klinika D3 Bayo kag klinika DTX 500. Kag may TC, nagtaas ang blood pressure, gin hypertension mga ka-K5, no? Gin high blood, taas ang iya sining blood pressure sa sining nag-a-ista dito sa sulod. So wala alagyan, amo ni ang katapusan nga desisyon
Kinahanglan bakbakon mga kakifay mga mo nga ginpasarado. Ang ato na mahambal simple lang. Ako ya mga kakifay, simple lang ako nga mahambal sinidiri mo nga mo niyo, no? Simple man lang ako nga mahambal amo ni ay. Samtang nga pangabuhi kita diri sa kalibutan, mga kakifay, no? Tub-tub sa katubtuban, hindi kita diri magbato sa kalibutan. Malabot sa punto nga mapatay man kita gyapon. Kaya muna na yang aton pangabuhi di mo. Once nga mabuhi kita diri sa kalibutan, hindi kita magbato di mapatay man kita gyapon. Ining mga pagkabutang nga ini nga ari subong sa kalibutan, ginagamit naton ini para mag-enjoy kita sa aton kabuhi, no? Para mag-enjoy kita sa life naton, sa kabuhi naton. Amo ni ang mga pagkabutang nga ginabunar sa aton sang mahal nga Ginoo, ginbugay sa aton sang mahal nga Ginoo. Mga kakifay, ang mga papel nga ini parehas abi sang mga land title, mga papel nga nagapakita nga ikaw ang tag-iya sining mga duta nga ini, no? Pag abot sa tiyempo nga mapatay kag mabugtuan ka sang ginhawa, inang mga papel nga ina nga ginpirmahan mo nga nagapanag-iya ikaw, mga kakifay, madula na ina sa imo. Hindi na ikaw tag-iya. Kay patay ka na, hindi mo na mapuslan, hindi mo na madala sa kalibutan. No? Amo na kasimple katama. Sa kagamay-gamay sa itong alagyan, kadamo-damo sang kwarta mo, kadako-dako sang building mo, pasiraduhan mo tungod kay imo. Mga kakifay, nga way kagabat ka, kag way kagalantaw sa sitwasyon sa tao sa panibot dito, ilabi na sa sulod. Sa din nga klase, kabalatyagon ng imo man. Ang balatyagon mo, bato. Ang balatyagon mo, nano man. Bato bantiling. Orionis, tigarapon ni Santissima nga klase, oo. Oh, istoryahan tala keron diri sa aton nga pagpangalagan. Ang mga balita nyo na batan ng Boylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 para sa mga kauturan naton nga mga high bloodon kag sa mga kauturan naton nga mga diabetison. Kung diabetic ikaw, mga kaki-5, kampiyon gini ang klinika DTX 500. Kaya ang klinika DTX 500, ini siya ang mayara nga vaccine kag charantin nga sarang nga makabulig ini para sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level. Wala labot sina, mga kaki-5, ini siya ang manging silbi nga barrier para nga ang aton nga blood sugar level hindi magtaas, hindi magnubo. Ara sa insakto nga level. Kag may ara sa nga orak value nga makabuligid para sa aton sini nga mga kaki-5 nga problema sa diabetes. Labi kag labaw sa tanan, ini siya ang pinaka numero 1 nga antioxidant. Plus pagid mga kaki-5 nga kung mag-inom kita sang klinika DTX 500 kag paamanan nyo dayon sang Mighty C o kung vitamin C naton, ang ginatawag nga Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C, way problema bisan mag-inom ka nga wala ka kakaon, hindi magsulab imo sulok-sulok. Amo ning power combination sang klinika DTX 500 kag Mighty C nakabuligid sa ato sini nga lawas mga kakifay. Baklan nyo sa tanan nga mga butika produkto ini sang klinika de alternatibong medisina ni Dr. Amiloy. Bisan din lang pwede ka mo kabakal sini ilabi na sa mga nagapanguna nga mga butika mga kakifay. Oras las 10:34. Kampiyon sa balita. Nasa isang pangarap. Si Police Major Shalame Acanto Sangrinas, spokesperson sang Iloilo City Police Office, ginaabi-abi gid namon ang madugay na naton nga kaupod sa police operation. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations! Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. Come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. So hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here, moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for more.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Pabalik na mga K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 44 minutos na ang nakaligad sa alas 10 ato sini nga pagpangalagad this time. Check naton ang sitwasyon sa palibot sa syudad Subo. Prober kita makuha sa mga detalye sa mga balita nagikan sa aton nga mga patrol reporter sa Subo nga gabi. Ay kanta sa ato sini magin pang headlines mga K5. Check naton ang sitwasyon kay Mante Domingo Subo. Kabay pa nga magturutawhay na ni hasta karon sa magabi hasta magaga. Grabe nga mga balita subong ila mga adlaw mga K5 labi ng sunog niyo. Ang sunog yung mga K5. Halos makakuan no medyo masubo-subo ang balita parte sa sunog nga ini. Kaya Mante patay ang duwa ka mga borders nga naga-start dito, naga-board dito sa may isa sa mga boarding house nga nasunog mga K5 kagaina sang inang hapon no. Dira sa may area sang barangay Barangay San Nicolas o sa distrito sang La Paz no. So prober naton kuaon na mga pila ka mga sitwasyon sa mga balita sa ato sini nga mga patrol reporters. Acknowledge naton na ato sini nga mga followers nga nagapag-upod na diri sa ato sini nga pagpangalagad most especially sa nagalantaw sa ato sini nga Facebook page ang K5 News FM Iloilo ang 88.7 mga K5 no. Sa kay Mambing sa PSG, good evening. Justin Gatok sa Pikiro sa Pasig City, good evening. Kay Romeo Subiri, good evening man. Marivic Di Grisha, good evening. Julina Antonio, good evening. Sa kay Panco Villa Venturanza Calixto, watching from
Mokpo S. Korea, South Korea. Dra sila nag-dry dock. Sakay Maricel Balur Kasiple, good evening man. Inday Rose Edisan Vasquez Malagal Lotero, only in the Philippines. Kakasabala po Sasko, watching and listening from Italy. Kakasabala po Sasko. Sakay Lovely Solis Castillo, good evening. Romeo Subiri, Jojo Sidano, and sa iban pag nato sini nga mga followers nga nagalantaw na diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Sa ato sini nga pagpangalagad sa iban pa naton nga mga balita mga ka-K5. Istoryahan naton ini may kangtanan sa sining pagpasarado mga ka-K5 sang ining dalan sa dira sa may zona 2 no, sa may zone 2 barangay Divina Gracia sa distrito sang Lapas. Din pasaradaan kagahapon sang aga hasta maghapon wala sang may ginhimo nga aksyon ng ato sing barangay. Katuan niya barangay kapitan di makita gapuno panago man. Hindi taman sa pwede nga tuduhan gid nga waswas nga pangita kay man nga ya kapitan nila galida may edad-edad na. No? Si inang kapitan Tibes no, Maribet. Tibes sa mga ka-K5. Pero galing may obligasyon kasi imo nga mga pumuluyo o hindi bla? So kagahapon palang adaan supposedly sa amo palang sa ito nga sitwasyon nga may nagreklamo na damo na ito ga tawag si imo kagahambal nga ginpasiraduhan sa tag-iya ang ining dalan nga amo lang gid ning nagaisahanon nga dalan nga alagyan sa aton nga mga pumuluyo dira sa sulod nga naga-star. Kutani ginkatuan na nimo kagin pa-stop kaginhambala na nga to sining ginhambala na nagaubra nga nga ginpasirada mo dang bala mo nagialagyan na da amo na blang punto mga ka-K5 dapat kinatuan mo na daan kag ginpa-stop for the meantime kay hindi bala sa inyo mismo nga barangay daw ginahiring kamo na sa barangay ibalaan mo naman na bilang barangay official balaan mo naman na bilang barangay kapitan no nga ginahiring bot siningon may ara nga ginatawag nga mga wala pag-insindihan na sa tunga sang sining mga naga-ilista dita sa sulod kag sang tag-iya sang sining building sa diin nasakop ya ang ining footwalk nga ini nga lagyan sa mga tao dito sa sulod. For the meantime wala pa gani magagwa ang resulta. Wala pa gani magwa ang matanan nga mga resulta sa ginaistoryahan nyo. Bagod kay ara pa sa idalom sang paghiring sa ginatawag naton nga kinahanglanon ang certificate to file action halin sa barangay para nga magkinasuhay sila kung magkinasuhay giman sila o hindi ba na? Pagkatapos siya pinasirana yung ikaw barangay kapitan nga hilabtan mo imo kay gaistoryahan ay paghanit sa barangay di pasaraduhan mo na o hindi ba? Dapat supposedly ginhambala na nga dahil hindi pagpasiraduhan. Ano isang uli ka na tibukaho na ginintrahan na sa mga katapos ang media tipunan kagin fiestahan sa ato sini nga mga pumuluyo nga nagalantaw sa mga social media kag sa mga mainstream media nga nagatalakay sang isyu may kanta sini most especially ang K5 News FM Iloilo nga mo ni pinakauna nga nagkuha sang balita kag nagasulod dito sa area kag nagkuha sang video mga K5 no amo pa pag intra may lang gani kay daw na kwan may lang gani kay siguro natandog mabalatyagon sa atong syudad natandog balatyagon ni Mayor Jerry Treñas nga temakon mo imo na nga ang alagyan mo imo yung pasiradaan kag butangan sang pader sa di na balatyagon sa isa ka tawo magamo naman butang tabi like for example butang tabi imo gid man sa duta da imo gid man ikaw gid man tag-iya sina dira mga ka-K5 sa diin diri ang ginatawag nato nga kasuguan sa ginatawag nga right of way sa di mo na pagyo ng mga tao to kay nasiradaan to kamay lang kutani kung isak bilog start to makon mo sobra sa kagatos nga matawon kay start to nga ginapapadiran mga ka-K5 nan so amo ini mga ka-K5 ang supposedly nga sa barangay para nga daan na balaan na ni kaginhimo na ni sang sang barangay ang ila sini nga obligasyon nga ipauntat ipastop ang ginahimo nga pagpader
Kung way pa maintrahan ini sang tanan-tanan, kagainaway ni pagbakbaki, kag wala magluwas sina, mayara pa nga ginatake mga ka-K5 nga na biktima sang ginatawag naton nga high blood, no? Kagaina nagtaas niya sini nga dugo kina sa ngapon, kag ginahingagaw nga gindala sa ospital. Dalon sa ospital, way alagyan ko sa din dalon, ko sa din pagyon bangod kay ginsaraduhan sang pader kag ginbutangan giya sang halublaks. Ang dalan nga ini nga sa diin amo na gid lamang ining nagaisanon nga alagyan nila nga ang hindi man gani dako katama nga dalan ni. Paano mo ni abi magamit man? Sa mo ni kagamay ang klase ka dalan? Ihingabuton mo pa mga ka-K5? Nga sa kadamo naman sa kwarta mo? Do halos ang bilog nga balay na do imo naman lang nadagani ang lang lugar nga ina? Hindi bala? So may lang gani kay nag-decide ayon ang ato sini nga taga-syudad labi nang may amo na gani hambal ko bisan hindi pa gani ang taga-office o building officials ang magpangamot sa to nga magbakbak sa to mga ka-K5. Bisan ang barangay pwede to himuon sa mga barangay officials. Kung mga ako abi barangay kagawa dira sa sina nga barangay, matumatuhan ko na nga dalan maso kag bungkalon mo. Kinasuhay lang galing ko kinasuhay. Kaya ang imo sila nga ginhimo mga ka-K5 para sa mga pumuluyo mo nga hindi matrap. Para sa karaydan sa mga pumuluyo mo ang ginhimo mo. Bisan kung mga bisan barangay kagawad lang ko na kung barangay kapitan ko ako barangay kapitan da. Di nagari ko na ng tanan-tanan nga mga tubo gin pamutang lari ka mga para nga makaagi mga tao da. Alam mo nagid nga alagyan pasaraduhan mo. Ano klase ka utok man? Sa din diri ginatawag naton nga inang kinamatarong sang tao sa alagyan. Right of way mga ka-K5. Ang rason kuno kay man dito kuno sa piyak to may alagyan man to nga ginpapadiran man to sang tag-iya ang iyang duta to. Ginpapadiran niya man nga may alagyan man kuno sa pihak to. Igaling kay wala na sang ang ina nga alagyan, ang ina nga dalan, amo nabi nang dalan nila nga humalin pa sang una. Dugay na katama nga ina nga dalan dira na sila gaagi. Daw halos dako pagani guro ng ilang alagyan da sang una galing naggamay lang bango sang nagtuluhaw-tuhaw nga mga dagko nga mga building da. Amo na kun nga may alagyan sila do halos sa Luzon gani kaagi mga tao. Kung magsugutay ang duha ka tawo mga ka-K5, matakilid kamong para nga hindi lang kamo magbunggoanay kay kung hindi ka magtakilid, hindi kamo mag-igo sa isa ka dalan. Di ba K5 Lawrence? Amo nang mahambal ko, amo nang ginahambal naton mga ka-K5 sa kalibutan nga ini. Ang kasimple lang gid na hindi na kita magsagi pa ka istorya ka magsagi ka paminsar mga ka-K5 sa ginatawag naton nga legalidad nga ikaw ang tag-iya sina, may mga papilis ka, dapat may mga court order, no? Nga kinanglan, may court order para pasiradaan sina dira, hindi ta mag-istorya parte sina dira. Ang istoryahan lang naton simple lang katama, kagamay-gamay sini nga dalan, kagamay-gamay nga lugar, no? Hindi ka man mapatay mga ka-K5, no? Kung hindi mo na makuha nga klase sang dalan o nga klase sang lugar, sa kadamo-damo sang imo, sa kadamo-damo sang imo nga manggad, daw halos bilog na da, imo na da ang manggad na da, bastante ka na sa kwarta, damo ka na kwarta, mangranon ka na. No? Kagamay-gamay nga klase sang dalan, hingabuton mo, tungod sa anong rason? Tungod sa number 1, natandog ang bugal mo, tungod kaya nga alagyan to sa piyak to, ginpasaraduhan man. Ang ginpapadiran man tong sa piyak tong ginbuksan mo, putang tabi mo na, no? Natandog bugal mo, nag-init ulo mo, no? Di amo na kung nga ipapadiran mo manda para nga pasaraduhan sila to, para nga mabuksan tong sa piyak, amo na. Butang tabi mo na. Kung makuha ni mo ng amon akadako nga klase kakitid sang dalan nga ina, nga alagyan, no? Di malipay ka, tungod kami nag-antos nga mga tao to sa sulod, amo na. No? Tisa diin ang balatyagon mo sini. Kung ikaw abi ang tag-iya sang duta ngayon na nakita ni mo nga nag-inantos ang mga tao to sa sulod,
sa diin ang imo balatyagon. May balatyagon ka sa ginatawag naton nga mga imo isig kapareho. Sa imo nga paglantaw, kung ikaw lang isang mabuhi sini sa kalibutan, kaya amo nang gusto mo nga matabo, nga gusto mo mag-antos sa mga tao sa palibot mo, ikaw lang nga gusto ang mabuhi, kung ikaw lang isang mabuhi din sa kalibutan, sa imo nga painsindi, sa imo nga paglantaw, mabuhi ka di? Mga ka-K5, ikaduha naton sini nga pamangkot amo ni ay. No? Abi mo kung mapatay kita sa kalibutan, tanan-tanan kita, wala kita gabato sa kalibutan. Tanan-tanan kita mapatay gid. Dira kita gyapon padulong. Kung mapatay kita sa kalibutan, mga ka-K5, ang ining duta ngini katulad sini sang gamay-gamay nga dalan nga ini, no? Madala mo ni ayhan sa imok matayon, dalon mo na, no? Hakwaton mo na dalon to, kay dala sa imo lulubngan. Mga ka-K5, amo na nagkasimple. Siyang nabuhi kita sa sining kalibutan nga ini, ang tanan nga mga butang nga makita naton diri, bilog. Kutob sa makita sang mata naton, mga ka-K5, hindi ni aton. Gin-provide ini sang Ginoo sa aton para nga i-enjoy tang aton pagkabuhi sa sining kalibutan. Pinaagi sa paggamit sang sining nga mga butang nga ginhatag ya sa aton. Gin-provide ya sa aton. Pero wala nagakahulugan nga ang ining mga butang nga ini, dinalukan mo nga daw imo na lang tanan-tanan. Hindi na sa amo nga klase. Batasan ina sa mga sungak-sungak nga mga tao. Mga ka-K5, batasan ina sa mga dalok-dalok nga mga klase ka mga tao. Kabiya guro, kung mapatay kita mga ka-K5, dala mo ni. May ultimo wallet mo, hindi mo gani madala. Waay isang tao nga napatay nga dala yung wallet ito sa lulubngan. Natawo kita diri sa kalibutan nga hublas. Magabalik kita mga ka-K5 nga hublas. Hindi bala pagtao sa aton kalibutan, di sa aton sa kalibutan nga ini K5 Lawrence, hindi bala waay kita bayo. Pagbunag sa aton way kita mga bayo. Sigurado nga kung magkalamatay kita, mga ka-K5, sigurado wala man kita mga bayo. Kung may bayo ginman kita, may gisi pa na sa likod. Kay hindi mo masuksok kung di pagisian, kay gauntay ng buol mo, tiga ka na. Amo nang takos nga tandaan, huwag gigasulod sa pinsar nyo na. Nano klase kautok inyo naman? Amo ni mga klase ka mga tao, mga ka-K5, nga mga batasan nga kasubong sini. Muryunis sigara po ni Santissima, damo pagkamuda. Nga mga sakon nga mga tao, mga dalok-dalok, mga sungak-sungak. Kagamay nga mga butang, mga ka-K5, ginapa... Ut mandalan na sa kalibutan ng kamatayon. Sa mapatay sila sa kalibutan, madalan lang ng... madala nila ni ang mga manggad nila nga ini. Dapat samtang kabuhi kita si dire, i-enjoy naton kag dapat kuan ang blay ng pagpalanggaan na iblang nga dapat himuon ta. Langga taton nga isig kapareho, palangga taton sini nga kung sino ga pangayo na sang paghigugma ta K5 Lawrence ihatag ta, hindi bla? Kami nga duha ni K5 Lawrence siya mapinalanggaon kami. Tanan-tanan nga gusto niya magpalangga sa amon, palanggaon namon niya. Lalaki man o kung babae. Hindi, Black K5 Lawrence. Labi na gin mga dalaga, why problema sa amon ni kaya namon magpalangga, bisan pila pa kabilog. Ang mga balita ng inabatihan, builog nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan, sang Klinika D3 Bayo. Di antiviral and antibacterial specialist, mga ka-K5. Nga gintawag siya nga antiviral kag antibacterial specialist. Bangod kay ang Klinika D3 Bayo, may-ari ini mga ka-K5 nga sangkap nga extra virgin coconut oil. Ang extra virgin coconut oil, mga ka-K5,
amo lang ni siya ang pinaka makita, amo lang gid ni the only virgin coconut oil nga may ara sang ginatawag naton nga medium chain triglycerides nga sarang nga maka-produce sang lauric acid. Ang lauric acid nga ara mga kaki-5 sa extra virgin coconut oil, ini ang magaporma sang monolaurin kung makasulod na sa aton nga lawas. Ang monolaurin nga ini amo ni siya ang nagapamatay sang mga bakterya kag sa mga viruses sa sulod sang aton nga lawas. Ining mga bakterya ka mga viruses nga nagasulod sa aton nga lawas, nga kung hindi ini mapatay, hindi ini madula, magatuga ini sang komplikasyon. Kag amo ng rason sang aton sini nga pagbalatian, hilanat, sipon, ubo, trangkaso, kag iban pagid nga mga balatian, ultimo hilanat, pabayan mo mga kaki-5, nagalabot sa punto nga ikaw ang matamaan, kagasi kung ikumbulsyon ka, mapatay ikaw. Amo ina ang pinaka importante nga dapat makainom kita pirmi sang Klinika D3 Bio, kay para nga mapunggan ikaw nga magbalatian, hindi dali-dali nga makasulod kag mapatay gid ya mga kaki-5 ang aton sini nga mga virus kag mga bakterya nga nagasulod sa aton nga lawas. Produkto ini sang produkto ini sang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Ramil Oy, bakla nyo sa mga panguna nga mga butika nationwide. Oras las 11:03. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Kung si Presidente Mesa, taga-Manggan nga kao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sang iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may kisikan DTX Coffee. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig gid sa akon sing dako sa akon balatian. Ako si Licelia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa D3 News FM sa Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Permitin ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tumingin na ang DTX 500 Bali may isip kag DTX Coffee Mix. At nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw ko nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ng madamo. Ako gali si Cynthia Lapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permitid ako nagabakal sa iya mga produkto kay may nabulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumar. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may physical DTX Coffee Mix. Salamat kid. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may
tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5
News FM. Gikan din sa Negros Oriental. Alang sa kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Gikan diri sa syudad sa Bacolod para sa kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon. K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton oras karon nakalabor kita sa 12 minutos na kanigat sa alas 11. Sa sini nga mga tinon i-check na naton ang mga detalye na sa mga balita na tipon sa aton nga patrol. Mga ka-K5, check naton una ang mga balita kay informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Ini may kang tanan sa sining babae nga nagreklamo nga ginkastigo sa iyang nobyo kag pagautdan pakuntani ang iyang pulso. Itipon niya gid. Bangod mangyapon sa pangimon eh. Pero check nato na mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Aaron Lloyd Rifuyo. K5 Aaron sa report, standby. K5 News FM live report. Yes, K5 John, eksklusibo nga nakuha natin ining balita. So, idri sa isa ka babae nga din kilala kay alias Joyce, di karangidad, nagabanwasing Saraga. So rin K5 John, receive na ito ng report, di kan man sa aton nga Abyandra sa maya barangay or sa Lides Buharo. So rin na K5 John, ang babae, pagkapat naton ito nagkurog-kurog, doon na nagahilibion kaya nagkataramos dito. Daw na truma ginang bahay, no? Perting kulba, no? Excuse me, K5 John. Amugit. May super trauma ang ilang babae. Tapos, pagabot naton sa may area nga tawag siya ni aara ang lalaki, ang yun migo niya nga si Juben Andrade, K5 John, tagalapos sa Norte, Inisa. Karon sa statement sa sining babae nga halin sila sa may halin sila sa may Redesco Haro kaya may nagkanto sa tiyo nila agad yung magpakaon sa gido pero sa nagpuli na ini nagatim ko magpuli ining si ang babae nga si alias Joyce kaya tungod nakita namin na duka inappropriate Baraki 5 John ang pagtratar sa iya ni Joven Andrade kag ang hindi maayo nga pamatasan sa iyang nobyo karon dugay na ni ginakimkim gali kay 5 John dugay na pila edad siyang dalaga ni do legal yung sobra na ni 21 K5 John. Okay. Tapos, dito sa Lidiscara ko kay na K5 John, hubog, no, ining lalaki, nag-inom-inom sila ko, no, kag doon na sobrahan na ang ining babae tungkol sa pamatasan sa sining lalaki, no, view niya, nag-decide ining nga bulagan, K5 John. Ako na mo ginprangkay, gali, nga brikan niya ng nobyo ya. Yes, brikan niya ng nobyo niya, tapos, mapuli sa Banwasing Saraga. Karon, pagabot naton to, nakuha naton ang side sa lalaki, nga din pahayag niya, nga ang unang report sa aton na may bitbit sa kakotsilyo, pero nakita ta dito, ang nakuha na sa iyang posisyon, ining kotsilyo, K5 John, sang isa dito ka security guard man sa Redesco, subdivision nagayo, man to sang hindi lang pagpangalanan. Amo nang aritusan, no? Muna sang nobyo? Yes, na nag-ubab na K5 John. Ubang aritusan? Yes, amugid. Astig, no? Amugid. Doon nakasyat na? Na, sa panimuan nato, na banabanggit K5 John, kag sunogan sa
pahayag sa iyang objang si alias Joyce nakainang ni hubog niyang amigo kay Five John. Karon ang naabtan naton to ang kamo sing lalaki may dugo tapos amo to kay na sila niya nga may bit-bit niya sa sing omitas po sa kutsilyo kagin mamangkot naton para sa dayon ng kutsilyo sinabunon mo sila niya nga ti para ni tani sa pang ano sa ido namon anong pang ido sang ido ni man ano niyang ido amo nga gi 5 John pero gin algasyon niya to ginalibay niya na may ginakiyad sila para sa pagkaon sa ido dire kay 5 John. Okay. So ang kutsilyo nga bit-bit ya para kuno ipangkihad sang pagkaon sa nga ido. Yes, kay 5 John. Naming yang ido no kay plangga-planggay gina kihadan niya gid sang pagkaon. Amo ka na kay 5 John. Tapos daw ang pagkaon sang ido na hindi ba daw mga dog food malang na kag mga inang mga bilin-bilin nga mga sudan kag kanon. Yes, amo ka kay 5 John. Anong kihado niya para sa ido man ang ano man tinapay ano ng karne. So ti anong natabo ginreklamo ni sang biktima ang o sang babae ginreklamo niya ang yang nobyo sa pulis. Ato na kay 5 John wala na mga agi mamangkot naton si alias Joyce wala na sila wala na siya magpa-blatter ni sa pulis hindi siya kondisidido kaya gusto niya lang kay ina kay 5 John makapuli isa banwa sa Saraga. Si sino ang nag-rescue siya? Nag-rescue siya ang mga mapisan naman naton dira nga security guard sa nga Lidesco village sa may haro kay 5 John nga upon sa pag-receive the racing information gilayon ka kita nagkaupod sa ila ka nagkanto abtan ang lalaki ni kag babae kay 5 John nga ginapasipay o kon ginapatungan sa security guard naton kag ginaistorya. See. Tapos kay 5 John sing tawag sila pag palapit sa sila lalaki sa babae pwerte kurang si babae git doon nagawaras kay 5 John kulba kakulba Tano lang hambal sang nubyo yan kay na-interview mo to o di man nga sakit yang bae, why? Sa side sing lalaki, ang ginadeny niya kay 5 John, kung wala iya ka nang ginasakit. Pero, sa side sang babae, ang ginagawa siya nga ginasumbag sa ginakasigo sa iyang amigo. Pero kay na, ang tungkol niya nagapigla sa kay 5 John, ang gusto magpuli kag baragan ining lalaki, gusto nila isang lalaki kuno nga ipakagat sa atong ido kay 5 John. Tapos ang kutsilyo amo to tanang gamiton kapanggurot sa iyang pulso kay 5 John. Ginambalan sa sang sang nobyo yang muna gutron iya pulso. Yes kay 5 John. Nga way gisa magkatos police station ka magreklamo man dapat gin pa blatter ni kag reklamo kay base karon kon inang hingabuto na siya isang nobyo yang na. Amo nang ido gali ano nang ido naman ng half German, half Shepherd. Yeah. German Shepherd kay 5 John ya. Half naman na iya. Mo nagaling ido, mo nagaling perting kulba gali isang babae ni isang biktima ning complainant ni kay tungod nga ang ido gali German Shepherd gali dako-dako. Yes, amo kay 5 John. Tapos desidido na gid siya nga bayaan yang nobyo ya basi kun magpangay pasensya tong nobyo ya basi balikan niya naman na. Ati depende na siya kay 5 John sa balon tani kay ano pamangkot dato na naman sa sobra isa ka tuig kay 5 John kon isa ka tuig kag masobra sa binulan nga ang ilang pagparangganay kay 5 John. Tapos ang babae hindi na gidya. Pila ka bulan sila nga nagnobyahan binulan pa lang tinuig. Tinuig kag masobra binulan kay 5 John. Saktuig kag binulan. Yes kay 5 John. Tilawig-lawig naman gali gawa ang ilang tapos bago lang tapos Valentine's Day blagay na sila. Yes, amo gina kay 5 John na masubo-subo kay kaina pag inaalala yan si security guard naton kay kita kaina nagapasakay sa siling babae kay alas Joyce bagsang tanggalakad sa case 5 John tawag sa ninali nalipong ining babae nadulaan sa sigalimo sa bilatit to ka minuto na may sunod sa 2-3 ka minuto ining babae tugtog ngati ang aton nga mga abyan man dito may aras mga white flower
Gamot to K5 John, di na ang pawan siya. Kag sus ka na palapit sang lalaki, sang niyang anobyo. Ginakurdam, ginakurog, ining babae. Kag nagawaras K5 John. Ay, see. Di na sa subong, nakapuli na. Amo na K5 John, ang ulihin naton nga nakita ni babae, kaya kustudiya sa singaton nga mga security guard yung papawhay, sa guardhouse, kay dito, susunod sa premises sa nga village. Kag amo na yung K5 John, kay after sa to, nag-proceed kita, diri sa may sunog, diri sa may, sa Nicolas K5 John. Ati, sige, dapat safe na siya. Ang importante, siguraduho niya lang hindi na pagbalikan lang nubyo yan na magamo na kay klaway na yang may edad na kamo nagkita ay pagkatapos sakiton kay imo nga nubyo ka palang gani may kun bana ka naging kay bisan bana gani ni pidik sakit sa imong asawa. Yes, amo gid John dapat nagapalanggaan na gid sila. Yes, ang babae dapat kinapalangga ni kung akon pa kilala ang imo nga ang imo nga master, no? Ang babae dapat palanggaon, higugmaon, hindi pagsakiton, hindi pagpahibion. Dapat ang babae, hindi pagbayaan. Abi mo kung ano lang, dugangan lang. Ay, ang botchi pa John. Hindi pwede bayaan, dugangan lang. Dapat yaman. Isa pag K5 John, para busugon. Magani himpit kag putli nga paghigugma nga wala sang lakay, kag lamod nga pagpakuno-kuno. Kaangay sang isa ka bugas nga napilian sang pasi kag bato. Kaangay sang isa ka itlog nga halungan nga hindi pagbukon. Kang itlog lumluman kag pabutuhon. Ay, aba. Anak minami sa mga tinaga kay John. Doon kabisaduhon ko na karon ako. Pamati ka man day hada. Tiyan mo na dapat, hindi kay mako mo na gwapa pa sila nga babayo, pay kuanon mo imo, pahibion mo. Hindi na? Amo gid K5 John. Sige. Kabay pa nga mayo kay nakakuan na kakadto kamo to at least isa kamo sa nakabulig. Ang taga kuan ang K5 News FM among nakabulig man sa ila to para nga ma-rescue ning kuan ni ang babae ni. Yes, amo gid K5 John, wala man kita hesitate China na magpasakay agad niya magkalma ining babae pero nakita nato na sinabong niya K5 John alias Joyce na pagsaka sa patrol naton doon kuro kalma siya kag na istorya na naton sing tarong tera sa akong interview K5 John. Kuan na sa mong kampante na sa kati siyempre ara na sa sulod sa lakyan sa patrol sang K5 News FM. Yes, amo kay K5 John. Okay. Sige K5 John. Sabalaon ni nato na kung ano ang latest update sa sining ginapatihan pagparapote kag isa ka pamahog no sa ining kay alias Joyce K5 John nga nagdunta dira sa Maya distrito sang Haro. Ining balita ginadulong sa inyo sa GTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox kapag natamyo og nanay nato mga listeners dire sa barangay San Nicolas sa La Paz, na factory sa Tiangging na charge naton sila pagsunog. Sila na Immaculate Concepcion nagpamati gid K5 John. Kopod sa patrol si K5 Jason ako si Ramiro Pale kag K5 Recalisares ako naman si K5 Aaron Refollo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag Karingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Live Report. Ang nabatian mga K5 ang report ng impormasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Refollo. Kadala sa aton oras sa 25 minutos na nakaligad sa alas 11. Munang ginahambal tang hindi na ya pwede ang sakiton ng mga kababayan ng mga babae na iya ginapalangga na. Kabalo ka mo, isipan nyo bala? Ang aton nga mga ginikanan labi naging iloy ta babae na mong sa pagpaminsar ta pala nga daan ngang iloy naton amo nagsakripisyo sa aton para nga mabuhi kita. Isipan nyo bala? Siyam ka bulan nga gindaladala kita. Anti siya kita pagwaon kag anti siya kita nga buhion de Black K5 Loren. So kung anong pagpalangga nyo sa ginikanan nyo, most especially sa iloy ninyo,
amo man na ipaghimuon yung pagpalangga sa mga kuan sa nobya nyo, kung nobyo nyo, kung sa asawa nyo, kung sino man nga mga babae, dapat palanggaon nyo. Tanan nga mga babae nga gusto nga magpangayo sa pagpalangga nyo, palanggaan nyo. Oh, love one another. Oh, kinanglan nga higugmaon tang aton nga isig kapariho. Ilabi na gid sa mga kababainhan na dapat ginapalangga na iya. Why niya ginasakit, why niya ginaaway, why niya ginakastigo, why na iya gina tanan-tanan. Mga ka-K5 dapat hindi niya pwede pagpahibion, kung dapat palanggaon lang gid na iya. Kagang mga babae K5 Lawrence, dapat hindi pwede bayaan. Nobya ta hindi pwede bayaan. Asawa ta hindi pagbayaan. Dugangan lang. Kaya at least kita mga maalwan, kita ang kutob sang tao kay ilabi na gid sa mga kababainhan nga hindi nga gusto nga magtilaw sang aton nga pagpalangga kag pag-atipan kag pagpalangga. Hatagan ginaton na K5 Lawrence kay nga kinanglano naton nga palanggaon sila tanan mong hindi bala. Tikalon ko may arad ako nga maghambal nga abi inang K5 John, K5 Lawrence, gusto ko palanggaon nyo ko. Gusto ko palanggaon mo man ko. Sino ginabi kita nga hindi nga magbalibad sina K5 Lawrence, hindi bala? Oh, dapat palanggaon tadayon sila kay man nga amo ni dapat ang aton nga imuon sa kalibutan samtang buhi kita kutob sino nga gusto nga pwede nga palanggaon ta na. Basaon tayo mga mensahe sa ibang nga mga followers be. Laban basi pati kita ni birahon nila men uga na da John. Babaydor ka man gali. Ambal nila kuno mga babaydor ang mga lalaki. Wala sila kabalo nga mapinalanggaon lang gid kita. Gusto na K5 Lawrence. Kita mo hambal ni K5 Lawrence. Ang hambal nyo sa amon mga babaydor kami. Hambal kamo nga mga lalaki, kamo mga babaydor kamo. Amon agani ang ginahambal namon nga kami nga mga lalaki kutob sang gusto nga mag-angkon kag magtilaw sang amon nga pagpalangga. Siyempre palanggaon gilang namon na amo kami na iya ka mapinalanggaon mo. Kung hindi kamo namon pagpalanggaon malain man kami. O hindi bala K5 Lawrence? Halimbawa, may ara abi karon sang gusto iya nga palanggaon sila, tilang lang namon pabayaan na siyempre palanggaon ta Hindi bala? Kay mapinalanggaon kami. Dapat gid man sa mga lalaki, dapat palanggaon nyo gidya ang mga kababainhan. Hindi niya pwede sakiton, hindi pwede paugtason, hindi pwede pahibion. Kag hindi gid pwede bayaan, labi na gid kung asawa mo na siya, hindi mo gid pwede na bayaan, no? Hindi nyo pwede bayaan. Dugangan nyo lang. Kag kutob sang gusto nga maghatag, magpangayo sang pagpalangga namon niya K5 Lawrence, open kami din. Ang taon tabi reaction sa aton nga mga followers, di ba? Kinatamyaw, shout out anay no sakay Darigold Hablado, watching from Riyadh. Alas 5:52 sa ngapon to no subong sa may Riyadh, no? Sakay Darigold Hablado da, ma'am, good evening. Good afternoon si mo gali da, no? Kay hapon sa inyo da. Sakay Francis Hablado Hirsaba. Hi, good evening K5 John. Happy birthday gali sa kay Gary Sope from sa group of Barangay Tanod of Pandak, Pavia, Iloilo. Sakay Serian Impedrado. Good PM sila nga idol gasigabong di ang K5 yan Car Aircon Service Center. Mayong gabi da. Salamat kay gasigabong dang K5 News FM. Sakay Vincent Grijaldo Ganghi Biliano Jr. Good evening. Sakay Vincent Biliano da, good evening. Kay 28 Apps Jo. Kadlaw sa siya hahaha. Ano nga kadlawan niya naman ang pagpalanggaanay o kun. Sakay RJ De Los Santos. Good evening Idol John Kapulot. Gapamati gid ako always sa imo.
nalipay gid ako idol, always diri sa Monica, Iloilo City proper. Okay. Sakay Rems Bindets na. Good evening man. Kag sakay John Kalanggian. Mayang gabi man. Hambal ni Darigold Hablado. Siniya gusto ginaya kay 5 John. Dapat palanggaon gid. Dapat palanggaon gid. Tanan, hindi pwede bayaan. Amugid. Sige. Kapangamusta sa kay Tin. Sino ni si Tintin? Sino Tintin? Ginakamusta yan man. Okay. Ayos. Sige. Mga reaksyon nyo da. Bakuan nyo lang da. I-message nyo lang mga reaksyon nyo. Basaon ta na karon diri sa ato sila nga pagpangalagad sa mga followers naton diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page mga ka-K5. Ang mga balita nyo nabatian ng builog naman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang May TC. Ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men para sa mga lalaki. Naamo gining kinanglanon para sa mga babae kag lalaki. Para nga madula ang pag-away, permi lang ga hirupay kag palanggaanay. Inom ka mo bala sang Extend Food Supplement for Men? Kaya ang Extend Food Supplement for Men mga ka-K5, may-ari ini sa ginatawag naton nga makakagklavo-was ka nga nagabulig nagapabulig pabakod sa aton nga resistensya kag nagabulig para sa pagpanami sang sirkulasyon sa aton nga dugo. Kung nami sirkulasyon sa aton nga dugo, nami man ang sirkulasyon ni Manoy. Amo man sa mga kababainhan, may mga problema kamo sa dysmenorrhea, mga ka-K5, ginagdula ini kag ginakakasang Extend Food Supplement for Men, kag nagabulig pa ini padamo sang likido or libido, mga ka-K5, no, libido sang mga kababainhan. Nagapanami, nagapa-change mode, no? Ang mga nagapadula sa mode swing, no? Sa nga to, sini nga mga kababainhan kag mga kalalakinhan. Gani mga ka-K5, inom na kita sang Extend Food Supplement for Men. Produkto ini sang Klinika de Alternatibo Medisina ni Dr. Ramil Oy, mga ka-K5. Bakla nyo sa mga panguna nga mga butika nationwide kag sa mga Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Centers. Oras las 11:33. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are on top of the storm.
we have achieved more. And that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you. And I always make sure you people enjoy your stay here in my company. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like this. Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. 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 As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May piso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile.
the Filipino. Wow! May puso! Nightwatch, June Alojado, Kapulo, K5, Nightwatch. Pabalik na mga K5 diri sa aton nga pagpangalaga daton oras karon nakalabo ni kita sa 42 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kag information mga detalye na sa mga balita nagikan sa aton nga patrol. Check na nato na mga balita information nagikan kay K5 Eric Canyasares. Pero antes sina kinatamyaw tanay, no? Acknowledge, no? Shout out sa kay Emilio Munares. Good evening kay Rose de la Cruz. Good evening, shout out lang gali dira sa kay Tatay Digol sang nabitasan. Nahidlaw lang na si nanay kay tatay. Oh, ano ni man? Sa kay Armando Articulo. Good evening man, sir. Sa kay Vincent Villano Jr. niya, good evening kay 5 John kapamati kami diri sa Butikang Pinoy sa Mandurriao. Okay. Munang nami, no? Mga butika ga pamati may kwanda, may baligya da nga DTX Coffee Mix. Kung wala baligya da sa kwan sa Butikang Pinoy. Hindi gani kwan ang klinika di Tribayo kag klinika di TX 500. Pabaligya da sa may kwan sa may Butikang Pinoy. Check na to na mga detalye sa balita upod kita kay K5 Eric Canyasares. K5 Eric sa report, standby. K5 News FM Live Report. Dali lang. O sige, proceed. K5 John kag saton sini nga mga suki nga mga tagpalamati mayong gabi. Diri kita na intis kita magpadulong dito sa Dimonegracia La Paz. I-update anay nato ni ang sunog nga nagluntad sa may barangay sa Nicolas La Paz nga nag-transfer to kun ng fire call o kun natabo ining sunog alas 4:15 kag napalong ini mga alas 5:30 nga nagdangat pa sa fourth alarm kag nagbilin sa nga halit nga masobra 2 milyones. Tiyan mo ni, gina-interview naton si Fire Superintendent Melanie Habawel, ang City Fire Marshal sa siyudad sa Iloilo, nga base no nga sa ila sini nga pag-imbestigar ang nagwa pag ilang subong amo ni ang halit nga ginabilin sining sunog nga nagdangat sa 2,160,000 pesos ang ginbilin nga halit kag ginkumpirmar yaman diri ka K5 John nga ang duwa nga nadulaan gid sang kabuhi bangod nga na-trap didto sa sulod. Tigin personal naton nga ginpadulungan ng area. Makita naton ang sa ikatlo nga panalgan kung sa diin na pamtang ang duwa ka biktima nga nagkalamatay. Ang palibot sining balay amo ni ang may mga metal paring bala ka K5 John. May grills. May grills ti maski ano mo to ka sumbag anon mo to ka sipa yawan ka gidto. Kagwa subot silingon pwede ka makahalinda kung manaog kas dalom. Correct. Kay ang sa babaw nga porsyon puro may mga grills. That's why nga bisan may bintana pa bisan may ara sa nga jealousy, pwede mo buka ang jealousy pero ang grills hindi mo makakas. Correct. Bangod kay salsalon ang grills. Amo ni nga gipamangkot naton si Fire Superintendent Habawel. Ang bako, ma'am, diin na pamtang ang mga lawas sang biktima. So no sa iya ka K5 John, ining babaye ara malapit sa may sa may bintana. Tinagasibo man sa mga nakita naton kag napamangkotan nga kapangayo tabang ang ining babaye. Subot silingon nakabugtaw gyud magali tani. Nakabugtaw ko nung babaye. Amo ni nga gin-shoot naton pamangkot kay Ma'am Melanie Bawel. Nga amo ni nga ma'am diin ni na pamtang ang mga lawas ang biktima. Ang babaye malapit sa bintana. So posible nga nakasinggitan gin man siya kag nagkapangayo bulig. Tapos ang ining lalaki nga si alias Renz ang nagahapa sa iya siningay ligdaan. So ini tulog gini saya. Amo na kabugtaw. Amo na nga bali Mama Bawel nga posible na suffocate sila kag
nadugayan ang pag-rescue sa ila. Ang didtong lugar ka K5 John pasulod sa barangay San Nicolas La Paz, makited ang dalan, madamo sa naga-parking kag manubo ang mga wiring. Hindi ka penetrate ang dalagko naton o kung mga dalagko nga truck sa Bureau of Fire Protection kag ilayon nga makaresponde. Ginpamangkot naton si Kagawad Florence, no? Ang isa man dito ka barangay official. Ang balko Kagawad, mga kadugay nag-abot ang Bureau of Fire Protection. Nagambay siya sa aton kay K5 John nga dasig lang nga nag-abot ang Bureau of Fire Protection. Kaso ang sa babaw nga porsyon madasig nga ginlamon sa kalayo bangod ang sulod sini human sa light materials. Okay. Kag nga wala nakagwa ang o kung wala nakagwa ining mga biktima. So no sa kay Kagawad nga sarado ang fire exit. Kung mo may fire exit, manggali galing problema kay sarado. Amo na ka kay 5 John. Sus, Muriunis ote. Tapos gipamangkot man naton si Kagawad ano bala ang paano bala magkuha permit kung may tatlo ikaw nga panalagan nga mga boarding house. Magi sila anay sa barangay, magi sila sa City Hall, pa-inspection sila, kag mapa-inspection man sila sa Bureau of Fire Protection. Yes. Tigin pamangkot naton ang aton sining si Superintendent Habawel. Ang balko, ma'am, paano naton sila na issuean sining permit? Kay ginaligar nga wala sila sa sprinkler nga dapat amo gina siya ang una isa sa mga requirements. Ugaling kay hindi pa gid matumod kung may sprinkler sila kun wala. Tiya mo to nga nag-imbestigar sa subong dito para patong mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Agod nga imbestigaran kag nga naka-grills ang mga bintana. Amo na dapat na kung naka-grills kid man, dapat may ara nga opening nga pwede siya ma-open. Kung naka-grills, for example, naka-grill siya, pwede siya nga may ara lang nga kandado nga pwede mabuksan. Bisa naka-grill siya, kaya ang ila sinilaban-laban, ginbutangan nila sang grills ini, para man siguro nga sa safety nila, nga hindi sila masaka sa mga kawatan, day. Okay, mantis, squatter, si area ni mo. Correct. Kag arik ka kay 5 John, naging pamangkot naton ang pamilya sa mga biktima nga ining mga borders kuno binulan pa lang dira. So kuno mo ang pamilya sang mga biktima nga nagkalamatay nakakadto. Oo. Hindi ba na mga taga out of town na sila? Yes. Ginapamangkot naton ang ila sini nga mga imata nga kun anong mga pangalan. Tiginayngad nila nga amo sanday ang biktima amo sanday Lynn Rose sobre todo 26 anyos. Isa ini siya ka medtech. Medtech? So hindi galing niya sa call center agent? Medtech siya pero nag-call center agent. Si medtech gali siya pero call center agent. But siya nag-obra sa call center. Yes, correct. Then taga-diin gid sila. Ang pagpamangkot naton taga Kasalsagan, Pututan, Iloilo. Taga Pututan. Tapos, ang isa naman ang lalaki? Amos ang lalaki, si Renz Aguilar. Bale, 21 anyos, ini siya nagkakakuha sa kurso nga civil engineering dra sa USA. Tiyan mo ning, sige pa ni kunong iyang eskwela, why ni saya ubra sa call center? Wala, sa initial nga pagpamangkot natin wala. Estudyante gini siya. So, sa University of St. Augustine siya eskwela. Yes, correct. Tapos gipamangkot naton galing kay wala gito sa iya sining mga imata bala nga nagatubang gid sa aton. Noti kay emosyonal sila ka kay 5 John amo na kung ikaw imo hindi ka may emosyonal sina nga ang bata mo ginapa-eskwela mo, grabe nga halong imo napawalunan mo pagkatapos gulpi lang kay isa lang kapisik o kapisi isa lang kapitik amo na dayon tabo. Amo ni ka kay 5 John gipamangkot sila tani kun sa diin man bala nga barangay. Pero sa diin sa nga Banwa? Sa Concepcion. Banwa sa Concepcion. So kalayo pagli no? Amo ni ka kay 5 John nga si oko na nga ton nga katapos ang Bureau of Fire Protection nagapamatok sa pagbutang sa mga metal paring nga hindi makagwa sa gilayon.
ang mga pumuluyo in kaso nga may mga matabo nga emerensya, hindi ka dali-dali rescue. Kakapin pati boarding house niya, may kun balay mo ni kay, o hindi bla? Correct. Mintras nga basta gani nga boarding house, nagapa-board ikaw, boarding house ina, dapat may fire exit gid ina. Wala labot nga fire exit, dapat may ang mga bintana niya sini nang open bala nga anytime basi may mga emerhensya, pwede sila kalumpat sa bintana bla. Kaya makon mo third floor nga damo, tatlo ka andana na ti. Way kay mo diya sang fire exit yes babaw, ti ko panalitan ang sunog sa dalo mag-agi, maano kay mo tos babaw? Amo gid ka kay 5 John. Kaga dari napamangkot naman dito ang mga residente kay alias Arnel Balay kuno ang una nila nga nakita nga nagakalayo sa kilid nga porsyon sa nga iya nga balay. Sa makita ninyo dira mga ka K5 sa sina nga video nga ginatupok sang kalayo, sa tupad sang sina nga orange nga balay o kun inang orange nga boarding house man, ang tiyangge ni alias Arnel nga sunod sa mga residente dira nagsugod ang kalayo kag madasig nga ginlamon bangod nga human sa light materials kag nag-alaton sa kaiping sini nga mga kabalayan kag boarding house ka K5 John. Magambal kita nga light materials, mga plywood, mga muna bla nang hapos bla mga kahoy, no? Nga hapos bla lamunon sa nga kalayo, hapos sunugon sa kalayo bla. Okay, kon mga building na siya nga daw inang konkrito, ti medyo mabulubudlay gawa. Yes, correct ka K5 John. Ang mga tag-iya mo ni Sanday Arnel Tormon naman siyang tag-iya sang Tianggeng ginaligar kin sugudan sang kalayo. Dito na sugod una. Salvacion Lopez, Rocky Gordon, Jonah Guadalupe, Jonalen Fonteveros, Julie Polmones, kag ining si Jenna Galino. Muni so do mga anom ka balay? Anom ka sa initial naton nga pagpamangkot, anom ka boarding house, isa ka balay. Bali ang sa anom ka boarding house sa apat dari ang totally damage kag duwa ang partially damage. Kaga ining balay totally damage gid. So bo chilingon ang tupad-tupad gali ni puro tanan gili boarding house gid ni. Damo-damo gay ilistar day. Balo kay ina nga lugar halos kalabanan ang negosyo nila sinadira sa mga tao puro boarding house. Kay damo gay ilistar da kay nga number 1 malapit nga daan da sa kwan malapit sa mga eskwelahan. Correct. Ang eskwelahan da palibot mo may isat da may inang wit, bla? So dra gilista ng iban tapos may gaysano da, may so dra na halos kilabanan. Yes, correct. Damo gilista na da sang una kagi pud istar mo. Sang una pinakagi ko da boarding house sang una da sa San Nicolas gid, no? So kay ina nga mga lugar daw halos kung taga kwan ka, kung taga sagwa ka o taga interior ka, nami gid man nada istaran nga boarding house, no? Kay manti inang ara sa sentro bla. Malapit katama ang tanan-tanan nga kinanglanon mo. Correct. Kay 5 John samtang sa piyak naman nga bahin, no? Ang mga residente didto nagpadangat sa aton sang ila sining hibumunot nga concern problema sa lagyan bangod nga ginpasiradhan. Yes. Ang sakwa naman ang sa dito naman sa Dibinagrasya naman I-plastar naton kay 5 John kay dong gamay na lang oras mo. Was-wasi mga mga 3 minutos sa pwede pa. Kay 5 John kahapon kun sa Pebrero 17 nagpadangat sa reklamo ang isa sa mga residente nga si Roslyn Selva nga amuning nga ginpasarado sila without court order. Kag ginatagan pa lang sila sang certificate to file action nga ipasaka sa husgado. Ginpamangkot naton pila na kamo ka hearing. Suno sa ila 3 ka hearing apan nga wala na husgaran. Amo to nga wala sila nagsettle. Ora-orada sang Pebrero 17 nagpag-atag to si Elvin Ledesma nga ila giningadlan nga si Elvin Ledesma nga nagpasa dito kay kapitan sang papeles papel ni Blau nga amo ni mapaperma siya kay bangod nga gusto ipasarado ang dalan. Gipamangkot naton si kapitan may ara ka bala nga o kung gin-check mo gid bala ang papeles ni Mr. Elvin Ledesma agod nga may baluan man sa mga pumuluyo mo nga matuod nga legal siya nga tag-iya sinang dalan.
Wala ko no maging representar sa iya. Di man gali. Tinga nga pasiradaan niya dayon. Suno kay kapitan, wala siya kuno mahimo. Nga way sa may mahimo sa anong rason? Kay gaseto lang daw sila kuno, wala sa kuno may mahimo kay tagiya kuno kaduta. Barangay kapitan, amo ni isang kapitan nga kwan, amo ni isang barangay kapitan mga kakipab nga mundo. Kay hindi ka sang mundo. Bo chiningon way bra sing nalungong. Nagpungko na siya barangay kapitan, way siya kabalo kuno iya nga trabaho. Tapos wala gid siya nagpatunga karon nangintensyonado. Ang isa ka residente nga duwa pa lang ka bulan nga nagatinerdera, ginbayloya ang masobra by 5 ka pamilya nga ginkalakipan sang 102 ka mga individual. So ining si Arnel Ledesma galini bago lang nag-start da. New owner na sila. Baguhan lang daya amo na ang ginhimo ya. Ay nanong klase man. Karon gi pamangkot daton hindi man ni siya sining abi nga padugay-dugay start ukon para bago-bago no. Pero ang punto sinadira antes siya mag-start sa sina nga lugar. Amo na nga daan nga lagyan sa mga tawo da. Pasirado mo imo. Kaya nag-abot ka da? Daw kasubong nga preso ang mga residente dito. Anay nga pag-aga, gin-contact naton, may gin-kaduan naton si Attorney Cedric Cabaluna, aga pa siya dito. Si Jake Conlo nagbalik. Pag-abot ka assist, kag sang ining ni Mr. Jake Conlo, kag siyempre ara man to si Attorney Cedric Cabaluna. Nag-abot ang taga-Yusar. Ambal sa taga-Urban Search and Rescue Unit sang CDRRMO. Bahala da siya kung magpakaso siya. Kay may pasyente kami sa sulod. Gob-o na mo ni. Karon timing man niya. Ng taga, ICER o kun? Membro na sila. Galing kay Urban Search and Rescue lang na unit. Okay, oo. So, grupo man sila sang ICER. Kaya mo ni may pasyente sila sulod to. Sumayo pa sila. Kaya nagka-insindi sila ng trabaho. Kaya barangay kapitan mundo gin. Kaya hindi ko gusto nga maghanot sa kapitan kay balaan ko. Lumidyo turo tigulang naman ni malam naman gawa ng kapitan eh. O hindi bla? Pero ang punto sinadira nagkapitan kadang way kakbalo sa trabaho mo man. Nagambal si Kap Maribet Tiebes nga akapula kakapakita sang tion nga kinanglan ka sang imo nga pumuluyo. Nagsabat siya, tigulang na ko mo. Kinanglan ko na magpahuway. Tigulang ka na, nagsagi ka pa ka intra-intra da barangay kapitan. Trabaho mo na, sala mo na imo nag-intra ka sa pagka-barangay kapitan. Nagbarangay kapitan ka gani kay gusto mo nga magserbisyo sa pumuluyo. Pagkatapos kay kinanglan kakatao hambalo mo atulog kay tigulang ka na. At kumaga mo na resign ka na ngayon di ka ay naluoy man ko sini sa mga malam ngani pero di pwede nga pa kuno kay nga nakakuan ng ang mga pumuluyo di nagasakripisyo sa iyaw. Layas ka na kap magamuna. Ambal to ni sa mga residente, anay nga ginguba na nagambal sa nga siyang nagpaguba nga maskilandong way kami di kakita. Galing mo ita chimpoy. Boss may harap pa man, boss. Boss sa Poro de los Pueblos. Boss may harap pa si kaki 5 Ted Francia kag si SM. Harap pa silang dua pagkatapos pagkaudto tapos si mo kay Jan Sapyo. Tapos may Sir Jan Sapyo, boss. Ako ni gani bulig-bulig man ni muno-muno lang ako ni. Pero sila gani magkakomentaryo ni tapos ika mo. Wala galing time eh. Sige. Sige kaki 5 John ang ini nga balitang inadulong sa tansang kalwan sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Direkta dari sa distrito sang La Paz, ako si kaki 5 Eric Canyasares para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Galing damo pa ko tani inog komentaryo na diri mga kaki-5 no galing way ta tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad. Acknowledgement sa ato sini nga mga followers nga nabilin diri sa kay Ayan Calibar. Sini nga hello good evening Sir Idol. Pa-shout out naman po sa kay Ayan Calibar watching from Bahay Kalinga, Agdahon, Pasig City, Iloilo. Badaboy nga salamat. Okay, shout out lang da sa kay Ayan Calibar. Kay Vincent Artisuna Andiano. Anya wala fire exit kung may exit tani na wala na patay pagkaisa ko. Correct? Muna gani dapat makasuhan ning tag-iya ka boarding house ni magamo ning
Sagi kamo ka negosyo da, sagi kamo ka pangwartada pagkatapos way sang safety galing mga taong gilistar da sa inyo nga boarding house. Kaglabi kaglabaw sa tanan dapat masalabton man ang taga Bureau of Fire kay gina-inspeksyon nila na kung may fire exit before sila nga maghatag sang permiso. Ala nyo gid, sa Kaymar Borca mga ka-K5 mayong gabi sa mga tanod sang barangay Abilay, Norte Oton. Kay Roy P. Fama, shout out man sa mapisan ng mga barangay tanod sang barangay Sambagharo. Puro mga tanod ang mga listeners sa Subong. Galito tungang gabi pulaw siya. Sa kay Jenjen Latusada mayang gabi man ma'am. Sa Galantaw sa halin sa Kuwait, no? Jenjen Latusa Kupita, okay? Kagay RJ de los Santos mayang gabi man kag sa tanan-tanan, okay? Daw lang na tiyempo ta diri sa ato sila nga pangalagad mga ka-K5. Sa ngalan sa aton nga mga patrol reporters, upo nato si K5 Lawrence Suliman sa technical side. Upod sa patrol with K5 Eric Cañizares, K5 Arnold Sukinya, and K5 Ramilo Palit. Sa ato sila nga news center, upo naton si K5 Karen Badilla. Sa ngalan ni Station Manager K5 Ray Ispiha Umalay, kag sa aton nga Chief Executive Officer, President sang K5 News FM Philippines, kag Clinical de Alternatibo Medicina Dr. Ramil Itang Oy. Ako na mayo ka K5 John Alohado Kapurot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at